Sa syudad sang Iloilo, duga nga mga kaso sang COVID-19 na lista sa Pali Benedicto Mandurriao. Household monitoring ginapatigayon sa karon sa pila ka mga panimalay sa Barrio Obrero Lapus kag 14 dias nga liquor ban ipatuman. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa 134 ka mga residente sang Barangay Pali Benedicto Mandurriao nga ginpaidalom sa swab test, 5 ang dugang nga nagpositibo sa COVID-19. Sa subong nagdangat na sa 16 ang mga kaso sa barangay. Lunsay mga asymptomatic ang mga pasyente nga sa karon ginatatap sa isolation facility. So para kung ako patanawon, medyo safety na kay ang ina nga nag-positive, nga close contact na sang 50 years old to nga nauna nga na positive. Ginlift na subong adlaw ang Surgical Extreme Enhanced Community Quarantine sa Pali Benedicto kag sa Barangay Barrio Obrero Lapuz. Sarang na makagwa ang mga residente magluwas sa mga pamilya nga wala nagpaidalom sa swab testing. Ginamonitor naman sa mga barangay officials ang ilang mga panimalay. Ang atong nubraon subong sa barangay is household na lang kami subong monitoring atong sa mga tao nga wala nang paswab kag atong mga family nga may nagpositive sa ila. Sa karon wala pa makagwa ang resulta sang RT-PCR test sang 31 pa ka mga residente. Samtang matapos nga ginrekomenda sang COVID team, igapatuman sang syudad ang duha ka semana nga liquor ban umpisa buwas kasunod sang padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Hindi tanay magtugot na may mag-inom sa aton, no? So we will have a ban on liquor para sa 14 days. Ginrekomenda man sang team nga pataasan sang 1,000 tubtub 3,000 pesos ang penalidad sa mga tao nga wala nagasunod sa minimum health standards. Kung madakpan, kinahanglan man nga makigbahin sa community service. Tuyo sang city government nga ipa-work from home na lang anay ang mga empleyado nga nagaedad 55 anyos pasaka, agud mapahaganahagan ang mga tao sa City Hall. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.